Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:27. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing. Thank you. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati and welcome sa Sabado iya nga edisyon sang programa This Is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann, talos man temporaryo sa regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta ang mga kaaksyon naton sa Sabado man nga adlaw, no? Ang mga kaaksyon naton nga nagapanglaba, no? Kaya iban kainat tingin huluman lang ti subong amat-amat na umpisahan kay para iya makapanghalay. Kay kun na hindi gid man masilakan ni haring adlaw, at least buwas na basta na hagay-hagay lang siya, ti mamalalang na iya. Hindi na paghulata pa nga buwas pagid kay basi hindi magmalala kagating mga uniforme pang opisina kon kay isa. Basi hindi magmala ati civilian day Lunes nga adlaw no. Ay man basa or ni gani ti sok-sok sang humog yung uniform. But anyway, sa mga ka-aksyon naton, mga nakatutok man sa ilayatag sa mga transistor radio, mayong hapon dira sa inyo. Sa mga ka-aksyon man naton nga naga-monitor sa ilayatag sa Facebook, no? Sa amon man diri sa Facebook Live namon sa Aksyon Radio Bacolod nga page. Salamat gid sa inyo iya nga always kag padayon man nga pag-monitor sa Aksyon Radio Bacolod kag sa mga programs ini. Sa subong iya nga adlaw medyo ang kainit sa panahon. Para pa naton iya nga mabatsyagan. Ang medyo masakit-sakit pa kung mag-igo sa paniyat naton nga init. Ara pa, ma-feel pa naton. Hagdiri kita anay sa aton manlakat sang panahon. Ay ang easterlies amo iya ang padayon nga nagaapekto sa Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip na dira ang syudad sa Bacolod, ang probinsya sa Negros Occidental, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Tungod sa easterlies kag localized thunderstorm. Mahinay tugtog kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong aminhan sidlangan ang maeksperiensyahan o kung nabatsyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ina si
haring adlaw nagbutlak las 5:34 sang aga. Pag ini naman ang magatunod las 6:13 karon iya sa gabi. Alauna 31 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga dapat naton istoryahan sa subong iyang Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Hunahon naton ang mga headlines naton from the national. Kay sa karon ariyo may isa ko diri ka information nga nakuha. No, may isa ko diri ka information nga nakuha, may angot ini siya sa pahanumdum sa karon sa Department of Interior and Local Government o kon DILG sa tag sa iya ka mga LGU nga maghalong sa inabalang i-procure pa lang no i-procure pa lang bakuna kontra COVID-19. Kay man, nagpagwablas ang abiso ang World Health Organization angot sa sining ginaligar, no? Ginaligar isa iya ka peke nga COVID-19 vaccine nga ang product name nagkabutang BNT162B2. Ginaligar, gin-manufacture ini sa Pfizer-BioNTech. That's why nga nagpahanumdum mandari no ang DILG sa kada LGU kag syempre sa mga pribado man nga mga kompanya, pribado nga mga individual maghalong sa i-procure nga bakuna kay make sure gid nga inatanan nagaagi sa husto nga proseso kay basi mabiktima man sa nga sining peke ya nga COVID-19 vaccine. Ang isa pa gid naton kabalita ining may angot man sa since sa karon no Mayo 1 tuig 2021 Labor Day adlaw sa mga mamumugon naton iyang mga kaaksyon. Ang speaking of sa sinayang adlaw man ining Labor Day, ina man karon ang aton iyang istoryahan para sa aton nga FYI, okay? Ang aton nga topic kung ano bala ang ginatawag nga Labor Day nga agi na dumdum ini siya sa pag-abot or kada pag-abot sa una nga adlaw sa bulan sang Mayo o kon May 1. Kag syempre bantayan balik ko ulit danay sa national dumadiretso lang ko dayon ba balik ko danay sa isa naton ka headline sa national no speaking of sa sining Labor Day kay si House Speaker Lord Alan Velasco suportado sini ang dugang iyang ginhatag nga mga proteksyon kag benepisyo sa mga trabahante nga ilabi na gid ba lang mga frontliner naton mga medical frontliner naton na amo na karon ang i-share ko man nga dugang pagid nga detalye sa aton ibalita national kag syempre paka-istoryahan man naton sa liwat na mention ko ang aton nga FYI ang may angot sa Labor Day. Ano ba lang ginatawag nga Labor Day nga ini ang ginadumdum na International Labor Day. At syempre bantayan man naton ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Wala kita danay sang pagabasahon nga sulat ha. Sa Monday lang na tingbon ta lang ng inyo nga mga Monday to Friday, okay? Action Radio Philippine Standard Time, 1:35 na kita. Mabalik ko diri danay sa aton balita sa national. Unahon naton ang paandam sa karon sang Department of Interior and Local Government sa kada local government units o kon LGU kag mismo sa publiko angot sa sining naglakta nga report sa ginaligar ginabaligya nga peke nga Pfizer vaccine. Sa karon, nanawagan si DILG Secretary Eduardo Anyo sa tanan nga local LGU officials nga tubtob ini sa barangay level nga dapat i-monitor, no? I-monitor ang ini nga sahi nga report
kasunod sa nga ginpagwa yang kumbaga ano ni sa ng Global Medical Product Alert. Ina ang ginapagwa sa World Health Organization. May kang tanan ini sa ginaliga peke nga Pfizer nga ginabaligya. Partikular nga ginpaandaman dire ni Anyo ang mga local executives kay ti may ara nga mga example ko na lang diri sa aton Bacolod kag Negros Occidental, di ba si Bacolod City Mayor Evelio Nordia kag si Negros Occidental Governor Bong Lacson may ara sang mga ginpermahan man para sa procurement sang COVID-19 vaccine. Do I think diri sa aton iya ka AstraZeneca, no? Iya ka AstraZeneca. Pero ang ginapahanumdum sina diri sang DILG basi bala, no? Ariyo nagwa gid iya ka Pfizer BioNTech basi bala, no? Maanhan ka mo or ka-experience ang pareho sini nga sitwasyon, mas maayo nga usisaon gid kag dapat maglabay iya sa hustuman nga proseso. Sunod diri sa DILG dapat ang pagabaklan sang bakuna halin sa otorisado nga mga suppliers. Tikon magsiling kita otorisado nga mga suppliers, meaning naaprubahan ina sang mga regulatory body man sang Pilipinas like ABI, iya ka Food and Drug Administration, iya ka Department of Health given sa karon kay tiyan mo ng sitwasyon COVID-19. So ang DOH medyo maano man ini sila maid-id man. Ang isa pa sa sa pag-deliver pa lang di gina-check man na siya kay basi bala amo nang report basi peke ang mabakal dira kag ang isa pa gid mga posibilidad kun kay isa nga hindi bala malikawan bisan tuod nga maka ang handom ta mo yang mabakunahan ang tanan galing may ara gid kun kay isa nagapang bintaha, no? Nagapamintaha para man makaginansya galing kay ti kun isip-isipon ang ikaayong lawas isang tawo ang mabutang sa peligro given hindi mo na yung mapiho kung ano na isaya nga sahi sa nga bakuna kag isiling nga lang nga iya ka produkto sang Pfizer BioNTech. So amo ni ang pahanumdom sang DILG pagkatapos iya nga nag-issue sang WHO sang Global Medical Product Alert batok sa sining COVID-19 vaccine nga may product name nga BNT162B2. Amo na siya nga nag-claim sila nga ang iya nga vaccine is gin-manufacture sang Pfizer BioNTech. Ang isa pa gid naton ka balita, ining sa karon no? Sa karon nga nagadumdum kita sa Labor Day, suportado ni House Speaker Lord Alan Velasco ang mga pulisa nga magahatag isang dugang nga proteksyon kag benepisyo sa mga trabahante nga sa karon amo ang nagapanguna sa pagpakig-away sa sining COVID-19 pandemic. Sa karon nga ang Pilipinas ginadumdum ang International Workers' Day. Suno diri kay Velasco, hambala ang pulisa magaserbi ini nga token of appreciation kag gratitude sa mga frontliners nga amo sa karon iya ang nagapasiguro para sa safety sa mga Pinoy kag nagabulig man para iya sa amat-amat nga pagbangon inablang hindi na mag-usmod pa ang ekonomiya sang Pilipinas. That's why nga hambal ni Velasco ya dapat kilalahon ini naton. Kag isa pa diri sa ginaduso man ni Velasco nga kinahanglan pasang karon
ang socio-economic transformation nga magahatag konsiderasyon sa kabudlay, no? Sa kabudlay kag inagihan sa mga frontliners sa panahon subong sang COVID-19 pandemic. Ina ang panawagan sa karon iya ni Velasco sa aton man nga mga lideres, aton nga lideres sa nasyonal kay syempre subong makitaan tod naton damo gid Japon ay nagareklamo particular na ang mga medical frontliners naton nga bangod iya sa manubo nga sweldo, ang ila gani nga benepisyo kung kaysa do hindi pa nila makuha, amo nang ila nga ginareklamo. That's why nga kada mag-abot ang ining Labor Day or hindi gani bisan hindi pa Labor Day, damo sa gihapon ang naga-protesta, no? Damo ang naga-panawagan nga kung mahimo tiaktuhan ini siya nga problema para iya sa aton nga mga medical frontliners nga mo sa karon tuod man, di ba? Nga nagatinguha agud iyang mapunggan ang paglaptas sining COVID-19 pandemic. So, amo na ang mga dapat manaton balantayan sa karon. Kag may isa man ako kaida nga nabasahan ang mga mensahe man sa aton iyang mga opisyal sang gobyerno. So, given sa karon iyang ng may pandemic, di ang pinaka-sentro gid sang mensahe or unod abi sang mensahe sang tagsa ka mga opisyal sa national kag sa local, amo ning paghatag kilala, no? Paghatag kilala sa aton iyang mga kaaksyon, no? Sa aton nga mga kaaksyon nga nangin frontliners sa panahon subong sang pandemic. So, inatanan, ginapasalamatan man syempre, no? Kag kita mismo dapat man magpasalamat sa aton iyang mga medical, ilabi na mga medical frontliners. Angod sa ila syempre, ginbulig para sa aton. Agod nga, hindi kita butang sa peligro, kagti like ang ginahimo nila, amo ang always gid nga pagpahanumdum sa aton, no? Always gid nga pagpahanumdum sa aton nga magsunod sang health protocols kag wala labot sa mga medical frontliners nga nakita sang mga mga men in uniform, mga kapulisan naton, militar, no? Ga pahanumduman ina sila sa aton kay ti isaman sila sa mga frontliners agud yang igiyahan ang publiko agud nga masunod ang mga gina-implement yan nga mga health protocols. So, ti amo na ang ilang nga apelasyon, no? Amo na lang ilang nga apelasyon sa subong man nga adlaw. Kaya actually gani kagabi sa interview ni Action Brian Mordan sa Action Firing Line, kaya ang Secretary General man si Sir Winnie Sancho, di ba? Interview man siya kagabi, angot sa ila yung mga issue kagkaina since nagpatigayon sila sa press conference, ini man ang pila ka mga issue nga natalakay, no? Ang problema sa aton yung mga mamumugon, medyo dugamay-gamay gid ang ila yang nabaton nga mga sweldo. Sige, 1:45 na kita, Action Radyo Philippine Standard Time. Standby sa aton yang mga ka-action kay sa akon man nga pagbalik, aton nga paga-istoryahan ang ginadumdum sa karon, Mayo 1 tuig 2021 ang Labor Day. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral,
ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. D. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa aton iya nga FYI portion. Ang aton nga topic sa subong iya nga hapon, ini ang aton iya nga ginadumdum sa karon nga adlaw. Ang Labor Day. But antes gali ha, subong nga hapon ho. Ang church peoples and workers nagpatigayon ini sila sa protesta sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod para sa ika-134 sa karon nga tuig sang International Labor Day. Ang ang grupo nga ini
lakat or nagmarcha abi halindira sa Lupit Church padulong sa replika sa nga public plaza or Bacolod Public Plaza. Makitaan man naton sa mga litrato nga ginsend rin ni Action Alvin Grava nga ti subong given nga may aras ang pandemic, makitaan naton despite nga amo na ang sitwasyon, pero naga-observe sila sa protocol, social distancing, na pagsuksok sa nga face mask, pag face shield, na mga number one gud nga ila iya ginasunod kay wasi bala makuhaan sang litrato agdo amo to ka gabi actually gani ang ginakabalakan man ni Sir Winnie Sancho. But anyway, bisan tuod nga nagpatigayon ini sila, importante gid nga maghalong na maghalong kay hindi kun kay isa malikawan, hindi malikawan ang mga kaangay sa nga mga sitwasyon, nagadamo ang pagtipon-tipon, hindi malikawan nga nagatinapikanay kamo dira, nagabungguanay kamo for example, hindi mo na mapiho kung positive o kung negative sa COVID-19 ang imo nga nakaupod. Kahit wala man na sila ginswab, diba? Sige. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:57 na kita. Speaking of adlaw sa karon or Labor Day, diri kita sa aton iya nga FYI. Aton nga mga ka-aksyon, ang una gali nga adlaw sang Mayo sa kalendaryo sang simbahan, ini kapiyastahan ni Saint Joseph the Worker sa kalendaryo sang simbahan. Pero ang May 1, hindi man siya ang muna ginadumdum ang Labor Day. Pula ni ang kalendaryo, na? Pula ni ang kalendaryo, ang ginatangla ko di nga kalendaryo namon April pa. Wala pa nakagraduate ning amon nga kalendar ho, April pa di gali sumongo. Patingala po ko taning adu kadamo ni sang pulay haw. Sige ang ginamin ko action norms adra paggali action norms sa inyo man diri sa akon di o man ginatangla ko. But anyway, balik kita diri sa aton iyang topic sa subong nga hapon kay ang Labor Day gali, no? Bagamay lang nga background sa nga ginatawag nga Labor Day. Ini ang may angot iya sa paghatag, pagkilala sa at mga mamumugon, no? Hindi lamang diri sa aton sa Pilipinas, kundi sa bilog iya nga kalibutan. Ini nga adlaw gin-deklarar nga national holiday bilang pagkilala kag paghatag iya pagkilala sa sektor iya sang aton bilang mga kabulig, di ba? Mga kabulig naton kag nagahatag iya sang dugang pagid, na? Dugang pagid nga kumbaga para bala sa kauswagan iya sang Pilipinas, na? Amo na gali ang pinaka-essence sang sining iyang Labor Day nga ginatawag. Galing kay ti subo-subo kay honestly bisan makitaan man naton, no? Makitaan man naton nga tubtub sa karon may pila sa gihapon ka mga mangunguma naton nga padayon iya nagahulat nga hatagan sang aksyon, no, sang gobyerno nasyonal ang ila nga panawagan. So ang pagdumdum sang Labor Day ini siya ginumpisahan ni Matthew Magiere. Isa ini siya ka mekaniko sa Paterson, New Jersey sa sadtong 1882. Dito giniyagli hindi diri sa aton sa Pilipinas ha, kundi sa iban nga nasyon. Sa Paterson, New Jersey. Si Matthew Magiere siya ini ang nagduso sang working man's holiday. Working man's holiday. O kung kapiyastahan sang mga mamumugon.
Ang pangkabilugan nga kapiyastahan sa nga mga mamumugon, una ini siya ginselebrar sa Estados Unidos or sa US sang 1884. Ang estado naman sa Oregon, amo ining una nga nagpabakod sa layi nga nagadeklarar sa adlaw sang pangabudlay bilang piyesta opisyal. Ang una nga adlaw sang pangabudlay diri sa Pilipinas gina-celebrar naman una sadtong May 1903. Mayo 1903. May ara sang seremonya sa Malacañang sa pagpanguna sang Obrero Democratio di Filipinas. Isa ini siya ka grupo sang mga mamumugon sa Pilipinas nga ginapamunuan sadto ni Don Isabelo de los Reyes. Kag sadtong Mayo 1, 1947, May 1, 1947, gina-celebrar ang Labor Day bilang isa ka hilway nga pungsod. Ugaling kay ang iniwalang Labor Day, given sa karon antes ko pa man gina-explain or ginhatag sa inyo ang history sang Labor Day, gen share ko diba sa inyo, may ara sang nagpatigayon sang protesta. Diri sa pila ka dalanon sa syudad sang Bacolod, so amo ina sa karon ang sitwasyon. Kung wala lang ni siguro sang COVID-19 pandemic, bisan diin lang ni sila nagatililipon para iya sa pagpatigayon sang protesta, agud ila ipanawagan ang ilaman nga mga hibubunot, ang ila nga mga reklamo, ang ilang nga mga panawagan. Kagdala naman dira ang pagbatikos nila sa kung sino nga mga opisyal sang gobyerno ang nagapungko. Makitaan pagdala ninyo for sure, malabayan naton, maglabay kita particular na dira sa may dampi sa may downtown or dira sa may ginalabayan sa ginalabayan sa Punta Taytay, dalan lapos na dalan Araneta mo or Araneta gani nga dalan hindi pa kasi ulusin dayan how. Pasensya kay do nabakulod doon ako pero do hindi ko kakabisado. Ako kuya ha. Wala mo kuya nagdako gid sa banwa mo sa umakit ay nagdako hindi ko dali makabisado ang dalan driya sa Bacolod, even nga isa ako ka Bacolod noon. So sige, balik kita diri no, magluwas sa mga nagapatigayon sila sa tusang protesta. Wala pa ning pandemic or COVID-19 pandemic, makita naton may pila ka mga grupo, mga labor groups nga naga-protesta, may bitbit ina sila nga mga placards. Ano nakabutang dira nga mga placards. And also man ang ila nga ang ila nga flag, no? Flag sang ila nga grupo, meaning may nakabutang na da. Pareho man sang una bala nga mga flaglets nga nag-flag ka man iway dayan. Flaglets kag nang placards may nakabutang. Ano nga kabutang? Dugangan ang sweldo sa mga mamumugon. Ang isa pagin ko na permi kabasahan gid sang una. Kay ti damo gid ang nagakontra sa sa administration. Actually ti man ang administration ni Presidente Duterte ang ginakontra na yung mga nagliligad makit-ano man Japon, no? Makit-an mo iban gani may ginasunog pa nga effigy sang kung sino ang nagapungko nga presidente. Do hindi na bala bag-o pero honestly dako man ila nga nabulig sa aton pagpasaka sang sweldo. Ay kita yaga enjoy lang ta sang
saka sa sweldo, pero wala kita kahibalo nga may mga labor groups gali nga naga-push agud iya nga masakaan ang aton sweldo. So unang aton iya nga pasalamatan sa ila. Basahan kada kon ang mga sa social media. No? Kaya kada basahan kun kay isa sa social media, ginapang suyaan nila mga karong pa lang mga words nga ginausar. Karong pa sa mga words nga ginausar, pero kung isip-isipon, dako man na blang ila nga nabulig. Nabulig nila, number one, amo na gani. Ang nabulig nila nga mapasakaan ang sweldo, particular diri sa Western Visayas. I-post nila nga dugang-dugangan bisan 25 pesos lang nila ang sweldo. Kibot ka, si imo kompanya nagdugang si mo 25 pesos kada adlaw. Wala ka kabalo kung paano na ang dugangan. Kaya na ara bala na saad sa sa labor code. Dapat kada may dugang. Kay gali ina may ara agri sa mga grupo, no? Labor groups nga naga-push sang kaangay sina nga mga bulig sa mga empleyado. So mo nang aton iya nga pasalamatan. Ang siling gani nila, damo na kon kaysa may naga-react mo. Damo na kon kaysa may naga-react. Ano nang halay nyo na pakigbato? Anong halay nyo man na lakat-lakat nyo magpa... Ang iban may ginahambal pa nga, na inyo, yung mga painto naman kamudra. Saan mo na kung kaysa makitaan mo nga mga comments. Diba? Mo na kung kaysa makitaan mo nga mga comments. Pero, kung isip-isipon, kag kung basahon mo, gid bala ang ilang nga mga, nga mga ginabutang dira sa mga placards, magets mo kung ano ang ilang nga mga point. Diba? Magets mo ang ilang nga mga point. Pero ako niya, honestly, amo ning ginanhan ko. Nang wala man ko magapanig sa ila, pero kag wala ko man sila ginakontra. Pero marespeto ka lang, na? Marespeto ka lang sa ila iya nga mga ginahimo. Kay ti kung isip-isipon, do same lang na sa iban bala nga nagahimo sila iya sang initiative, even wala sila sang sweldo. Nan, amo na da. Okay? Respeto. Okay? Respeto, hindi isiling iya nga kagid sa ila, madampig kagid sa ila. Hindi, respeto sa ila ginahimo, respeto sa ila panindugan. Sige? So, ang ining Labor Day, magluwas sa mga labor groups, di ba? Magluwas sa mga labor groups, amo man ni ang time na ang Department of Labor and Employment o Kondole nagapatigayon sang job fair. Subong, I'm not sure lang do maybe karon may mabasahan gid ko na sa national na may ara naga-offer online, no? Offer online, yeah. Do syempre given subong nga may ara sang COVID-19 pandemic, ang Department of Labor and Employment for sure nagapangita man sa mga paagi kung paano iya nga mabuligan ang mga Pinoy, labi na gid ang mga nadulaan balasang trabaho paagi sa job fair. Ti sang una, sang wala pa ining COVID-19 pandemic, di ba makita naton duha ka adlaw nga job fair sa amo ni nga mall. So, amo na da ang papel man iya sang dole sa kada mag-aabot ining Mayo 1. So far, no, amo malang ni ang pinaka gid sang ginatawag nga Labor Day, ang pagdumdum naton, pagkilala naton sa mga binuligan sang aton iya nga mga kaaksyon, mga mamumugon nga nagbulig para sa aton iya agud nga mapatibong ang aton nga ekonomiya, no? Nagbulig man sa tagsa-tagsa ka mga Pinoy, no? Tagsa-tagsa ka mga Pinoy agud panawagan ang mga issue kun kaisa, mga problema kun kaisa sa tagsa ka mga kompanya, kay ti may ara sang pampubliko or government abi nga mga kompanya,
may ara man sa mga pribado nga mga kompanya. May kun ka isa, may ara sa mga pribado nga kompanya nga wala bala nila ginahatag, no? Wala nila ginahatag ang benepisyo. Same as with the sa mga gobyerno man, no? Kung may makitaan kita, damo ng mga grupo like mga nurses, abi for example, no, nagreklamo sila kay kagamay sang sweldo, ano pagid man, teachers, no, mga manunudlo, sang una ang PNP ga muno man na nga medyo gamay man ang ilang sweldo, no? Ang amo na ang reason man kun kay isa kun nga jutay ang nagasinulod, di ba? Jutay ay nagasinulod sa amo na nga mga profesyon before ini siya, no? Jutay ay nagasinulod sa kaangay sini nga mga profesyon kay nga nubo kuno ang sweldo na pero bakas mang pero grabe ang pangbuhin bala na unang budlay. Anyway, amo yadto ang aton iya nga topic sa suwong nga hapon. Hindi ko na pagsugpunan kay basi may magkontrabi sa akon. Gamay lang to nga information naton about sa Labor Day. Okay? Sa aton iya nga mga ka-aksyon nga naga-monitor, kita kay ako mismo naga-saludo ako sa aton iya nga mga ka-aksyon, labi na gid sa aton iya nga mga mamumugod, sa aton nga mga frontliners, sa aton nga mga teachers, sa aton nga mga kapulisan, sa militar, even sa mga pribado nga mga empleyado. Nagasaludo ko ya tungod sa inyo man dedikasyon sa inyo nga trabaho. Kay man honestly ang mga kon wala ang empleyado, si employer diin puluton, diba? Kaya importante ang employer. Dako ang papel sang employer para iya sa pagtibong sang isa ka kompanya. So dapat amo na kinahanglan, nga hatagan ini sila sang pagkilala. Ang ihatag man ang ila iya nga benefits. Diba? Sa subong Labor Day, amo na ang kakabatian ko permi na amo na kakabatian ko permi kakabasahan ko man nga ng panawagan ihatag ang husto nga benepisyo, ihatag ang husto nga sweldo. Kapas basta iya mag-abot ang Labor Day. Sige, alas 2:13 na kita, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay, by the way, makater ko din na sa mga ka-aksyon nato, nag-monitor sa aton iya sa Facebook Live. Si Miss Jessamay Erem, mayong hapon dira sa imo. Oy, si RR Alhino, mayong hapon kunhua. Si Sol Lama Barnacha, mayong hapon man, naga-monitor siya sa Thailand via Facebook Live. Si Miss Atia Kim Eriman, mayong hapon. Si Sir Melanie Oligo, birthday ano man? Nag-birthday how? Good noon, monitor, watching sa This Is My Life. Si Sir Melody Oligo. Si Sir Elmer Itones Regalado, mayong hapon man. Tamyaw niya kuno si Joker Regalado. Draya sa Jack's Agri Supply sa Mayla Carlota. From Fairview, Quezon City. Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:15 na kita. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik. Balik kita sa aton iya nga first part man sang aton nga horoscope. Time to mandira mga kauturan.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo. Sa 25. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Cater ko rin nanay sa inyo yung mga yung mga greetings na sa subong nga hapon. Kay medyo ligwa oras ni Indayan, para sa inyo man nga mga greetings sa subong nga hapon or sa subong man nga adlaw sang Sabado. Oy sakay Toro Molobat, tanggal yung naga-monitor dira sa may barangay Bahanukoy. Ang Aksyon Radyo Bacolod kaina nagpatigayon sang amon ika-3 na ka-third community pantry dira sa may barangay Bahanukoy. Nandito to ganing specific nga purok tuman. Kaina dira sa may barangay Pahanukoy sa mga ka-aksyon naton nga man dira syempre mga ka-aksyon naton nga kinahanglan man sa gamay nga bulig o man ang paambit nga sa ang Aksyon Radyo para sa mga ka-aksyon naton. Okay, sa Purok Masinadsahon, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Amo nang hambal ko sa inyo nagbigay nga bantay-bantay kay may ara kami sang panibag-o nga community pantry nga patigayon. Amo tong ika-third namon and salamat sa mga sponsors no. Kada magwa ko diri sa amon nga magwa ko diri sa amon nga station no sagwa din namon ho makit-an gugud barmi ang naka-plastar nga mga
ginhatag diri mga sponsored by. Hindi ko na sila mapang isa-isa, pero salamat gid sa inyo yang ginbulig, sa inyo ginpaambit para yang i-share man naton sa aton nga mga kaaksyon pag-iya sa isa ka community pantry. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:27 na kita. Si Ma'am Feli Morales Cuello Aliaza, naga-monitor man. Si Sir Melco Bello, naga-monitor man. Ginag-greet ko ng family Bello, kag Vargas, dira sa may Isabela, si Micol Galia. Always man ko nga naga-monitor. Sige, salamat gid sa inyo nga always nga pag-monitor diri sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:28 na kita, and this time sa na-mention ko man diri kita sa aton first part sang aton nga horoscope. Sa first part sang aton nga horoscope sa sumuman nga adlaw sang Sabado, Mayo 1 tuig 2021. Unahon naton ang mga Taurus sa Abril 20 tungtod Mayo 20. Nagasaka ang kontrata nga mabaton para sa service nga imo iya ginatanyag. Kag matuman ang handom nga renovation sang balay. Nami na siya, nami na. Sa mga Taurus, baguha ang lifestyle in terms of sa mga halay dira pulaw kaga inom sang alak, hindi resulta lang na makapalain lang ina sa imo nga lawas. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 48, 14, and 51. Ivory white is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, masadya sa field sang arts and crafts na magabukas ang nagkalain-lain nga oportunidad para dira. Mas maayong tun-an sa maayo kung ano ang imo iya nga pagapilion. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 29, 11, 55, and 39. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, kontrola ang negative reaction sa mga nagakahitabo. Subong, may chance nga makuha nimo ang maayo nga income. Kung si Cancer kuno may ara dira sa nga negosyo, dako ang chance nga ti dako ang imo nga maganap. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 29, 49, 13, 33. Parrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, mag-focus sa feel-good events. Madayon man ang imo'y trabaho abroad. Pero sa mga Leo, halungan ang ikaayong lawas. Untata na ang sobra-sobra dira nga pag-inom sang alak kag pagpanigarilyo. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 46, 59, 22, and 12. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, ma-eksperyensyahan ang serendipity. Tanan nga transaksyon makuha sa husto nga panahon. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 16.
hot pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, tun-an ang meditation sa YouTube. Mag-focus sa himuon para yan nga balang makuha nimo ang handom nimo yang nga kaayuhan sa pangabuhi. Kay kun kay isa kun hindi ka focus sa imo yang mga ulubrahon kag sa imo nga goals, ang nagapa-apekto ka ba sa mga negative vibes, tendency ang imo yang nga handom labot mo gid man siya pero malawig-lawig pa kay halay ka man dira sa pack sa mga negative vibes. Okay, sa mga Libra, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 11. Ruby red is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:33 na kita. Kag amo yan to ang first part sang aton iya nga horoscope. By the way, mayong hapon dira gali sa ila ni Taminda, nila subong. Off nila subong kay Saturday. Sa ila ni Taminda, sa ila ni Tanida, kay nang Joy, kay Kapid, kay nang Larry, kay nang Norlene, nang Christine, kag kay nang Gigi, kag subong man kay nang Diane Alvarez dira iya sa may syudad sing Kabankalan. Kag sa family Florentino sa may Banwa inisang Candoni. Oy, speaking of Candoni, daw ang roots ni Action Artay Hupon taga Candoni ni Blamo. I'm not mistaken. Kaya sa family Florentino dira iya sa may barangay Haba sa Banwa sang Candoni. Kag sa may barangay Tangubman kay nang Arlene Barangan kag kay Nainali Tiloy. Salamat gid sa padayon ninyo iya nga pag monitor. Si Ma'am Maria Luz Grijaldo Macuna to naga-monitor man. Pagkada mo subong sang mga new Facebook account new Facebook account nga nag-comment. Okay, so i-cater ta ka mo kay para hindi ka mo maghalin. Di joke. Kay Ann Villaviray, mayong hapon, happy weekend man dira sa imo. Okay? Sige, continue lang man sa pagpadala man sa inyong oy si Pari Jonathan gali si Action Bia Jonathan, si Sir Alex Montesa. Thank you so much gid sa inyo yang nga presensya. Nakitaan ko gid kamo kagina. Nakitaan ko gid kamo kagina sa inyo nga ang duwa ka mo nagabulig para iya sa community pantry sang Action Radyo. Mga member ina sila mga solid listeners sang Action Radyo kag mga members sang Energy Fans Club. So salamat gid sa inyo ya nga always nga ara kon may ara sang mga ulubrahon, may ara sang mga amonika nga mga aktibidad ang Action Radyo, ara kamo nga nagabulig. So, salamat gid sa amon nga mga ka-aksyon, mga solid supporters ng Action Radyo. Kaya alas 2:36 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Sa ako niya pagbalik, standby sa ato niya mga ka-aksyon para sa nabilin pa naton ng mga horoscope. Kita para man sa itong coffee.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Indayan. Antas man kita nga mag-proceed sa mga nabilin pa naton iya nga mga horoscope. Diri kita anay sa mga update bala naton, no? Update naton sa mga kaaksyon naton kay di na to na ding nakitaan ko man. Di na to rin nagkitaan ko. Kamudlay ko mag-loading. But anyway, sige, balikan ko na lang na sa karon. Balikan ko lang na siya kung mahapitan ko naman sa. Dili na lang ko danay prosida dahil sa nabili naton yung mga horoscope.
Pailuhan naton ang mga Scorpio. Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, sunda kung ano dira ang hutik sa imo inner being. Ang desisyon, amo na ang gabay sa imo iya nga kaayuhan. Magpahuway kung ginakapoy. No? Kay tao lang kita, hindi ginaya malikawan nga makapoy kita. Pero ang ginasiling gani, okay lang magpahuway, pero hindi magdulaan sang paglaom. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 55. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, ang expression, amo na ang magaganyat sa yuhom, nagkamagaan bala sa pamatsyag, gani hindi ina pagdulaa sa imo ya ang ginatawag man nga artistic side. Kung ano kuno nakitaan bala may kun ka isang ginasiling bala nga expression lust nga kaya kung anong nakitaan sang tawo si imo, example batasan mo abi nga masinadyahon ka iyan. Ang amo na ang first impression nga nakitaan nila sa imo. Kada makita kana nila, masaling sila ay kamasinadjahon ginibreya sa iya nga tawo mo. Kitaan ka naman gani nila nga nang dasig ka iya nga dasig ka mag ng sunggod. Ambal naman na sila sa imo. Inibala nga tao ho. Dasi gini mapikon, dasi gini maakig, dayon talikod. Amo na siya ang ginasiling iya nga expression. Nag-agree sa akon si si Presi, Dennis Richard Tibor Roma. Mayroong hapon lang drama lang pag-monitor si imo sa may sa may Banwa sang San Enrique. So, relate ka, Dance? Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 15. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Convincing ang imo iya nga ginhimo. Gani, hindi ka na matingala kung madamo ang tawo ang interesado nga makilala ka. Do pareho lang na bala sa isa iya ka lugar. Do pareho lang na sa isa ka lugar nga makitaan gani sa nga iban nga tawo ma-feature abi. Wow, dayon kadtuan sang tawo. Dayon kadtuan sa mga turista. Check ko nami gid man ukon indi. Dito same lang na sa hinimuan man sang isa ka tawo. Kung nami gani ang imo iya nga ginahimo or something nga maka-convince sa ila. Ara damo ang mangilala sa imo, damo ang interesado nga tawo agud iya maghibaluman sang imo iya nga convincing power. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 41. Lavender is your lucky color. By the way, mayong hapon, gali always ni siya monitor sa akon. Si Ma'am Virgie Olpinda. Inatamyaw niya ko ang iyang apo. Happy birthday. Sa kay Carmela Olpinda. Dara sa may Celine Homes. Kay pagid, isa pagid gali ka may birthday man, iya nga friend ko nga si Lucina Matulak. Happy birthday. And thank you so much, kids, sa pag-monitor. Sige, balikan naton ang mga Aquarius. By
By the way, sa mga Capricorn gali, inyo yung lucky color is lavender. Sa mga Aquarius naman, Enero 20 to Pebrero 18, masadyahan ka or malipay ka sa epekto sa beauty treatments. Nagasaka man ang income sa product influence. Kung susubong, di ba, mga beauty products or beauty, ano tawag na? Beauty treatments. Damo niyo yung mga kababainhan kung kaisa nagkakahukid ini. Okay, sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 20. Sa tree in yellow is your lucky color. Para naman sa Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Masadya ang banding sang ninyo nga sang imo nga bata. Waan nga mangin consistent ka para dira. Kay nami kuno kon may bonding ang pamilya kay ina dumdumon gid ina sang kabataan. Dumdumon gid nila perme siling bala nila nga ara ang presensya sa ila mga ginikanan. Sa mga Pisces, lucky numbers 43, 35, 29, 51, and 15. Kidlat red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Para sa mga Aries, mahimo nga umpisahan ang negosyo nga madugay mo na nga plano. Apang, siguruhon lang nga may nagakaigo ka dira nga kapital ha. Bastante na ang imo yang nga kapital. Kay budlay man akon kaisa nga mag-start ka negosyo tapos manghulam ka imo isang kwarta. Ina kun ano ka na gid nang kumpiyansa ka na gid kaayo. Or ina balang hulaman nimo sang kwarta hindi man magpa-interest ang pila ya ka porsyento. Ano na ang imo ya nga mga pamensaron antes man nga mag dayunon or imo nga dayunon ang pag-umpisa yasang negosyo. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 56, 17, 25, and 31. Ice blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Sinong Ronnie Gordon gali o naga-monitor? Itda si Manong sa Kilid Elementary sa Sumag ho panggunting naga-monitor kuno sa akon nga program samtang nagapanggunting. Sige, ano ning pangalan ni Ninong Ronnie Gordon? Kay ilawagon ta. Ilawagon ta si Manong nga manog gunting. Dira sa elementary school dira sa may Sumag kay maylo nga pag-monitor while nagapanggunting sang imo dira yang nga mga sang imo nga mga guluntingan syempre. Ano ba? Sige, salamat yun nga Ronnie Gordon. Always maniga monitor kag isa man ini sa listeners sang Action Radio. Kag syempre si Ma'am Christine Menyas Villalobos gali ho. Salamat man sa pag-monitor dra sa may Barangay Pandanon DSB. Ginagreet niya kuno dayon ang iyang bana si Jomar Villalobos kag ang duha nila ka mga kabataan si Chris Mar and Chris John Mar. Sige, salamat gid sa inyo dra nga pag-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Dili kita anay sa aton man nga orasyo o kon orasyo Emperata.
Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, din naman para sa ato nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kulabos na sindayan sa oras, apang antes dahil kita anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa 1 Peter chapter 3 verse 15. But in your hearts set apart Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. But do this with gentleness and respect. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ninyo alagad inisindayan. Una
una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.